Nakatalana na nga i-lift ang 3 ka bulan nga fishing ban sa bilog nga Visayan Sea sunod sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa BFAR. Sa interview sa Bombo Radio kay BFAR Regional Director Remy Apari, iyagin payag nga subong nga adlaw sang Domingo, Pebrero 15, 2026 ang ulihing nga adlaw sang nasambit nga 3 ka bulan nga closed fishing season sa Visayan Sea nga nagumpisa sang Nobyembre 15, 2025. Pagkatapos ang mga closed fishing season, sarang na nga magapangisda ang mga manugpangisda sa bilog nga rehiyon. Nabaluan nga tinutuyo sa nasambit nga fishing ban nga matagan sang tion ng mga isda, kaangay sang sardines, herrings kag mackerel nga makapadamo agud mas mag-umwad ang produksyon sang isda sa rehiyon kag masuportaran ang food security. Hugot man nga nagpanomdom si Direktor Apari sa mga lokal o sa mga lokal nga manugpangisda nga likawan gid ang illegal fishing agud hindi makahalit sa kadagatan. Ang katuyuan niya ini parang mahatag kita sang regular nga ginatawag information dissemination, creating awareness para sa aton nga mga stakeholders sa tanan-tanan nga tawo that we will be everybody will be involved in the conservation, protection, management sang aton kadagatan, no, sa municipal waters and even as a whole sa aton nga ocean.